The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian in Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Palalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian in Action, hibalo ng mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sang aton probinsya. Sanggunian in Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian in Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano, 1st District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda, 2nd District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar, 3rd District Board members Jason Gonzalez, Mac Palabrica, 4th District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr., 5th District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas, kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin, SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian in Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Aton natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ang mapumuluyo sa probinsya sang Iloilo pagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon pagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Sanggunian in Action. Marso 10, 2024, ika-191 nga episode na kita. Ini ang ika-86 nga episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-45 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi maripat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas ng kamot-kamit nga abon kag tubig o kunang paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinanglan manaton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga banatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng aton nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga aton nga ginausoy sa karon. Sanggunian in Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian in Action. Sa aton nga pagpadayon, hibalaw na naton ang pila kang impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton nga SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin, Sanggunian in Action. Mayong hapon Doc Bert, mayong hapon sa matag palamati sang Sanggunian in Action. Yari ang update sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 83rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Nanging temporary presiding officer sa unang bahin si 4th District Board member Rolando Distura. Kabahin sa magintalakay sa 83rd regular session ang isa ka proposed ordinance, 2 ka provincial matters, 25 ka municipal matters, 19 ka committee reports, isa ka measure for second reading, kag isa ka measure for third and final reading. Sanggunian in Action. Border Control Ordinance of the Province of Iloilo, aprobado na sa third and final reading sa 83rd regular session sang 14th SP. Ginaprubahan unanimously sa third and final reading ang Provincial Ordinance Number 2024-314 sa makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga nagtambong sa 83rd regular session. Ang Provincial Ordinance Number 2024-314 may tigulo.
An ordinance establishing effective border controls in the ports of entry, coastal barangays, and other points of entry of illegal drugs within the province of Iloilo, providing funds thereof and for other purposes. Ang ordinansa, gin-author ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar, gin-sponsor ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig, kagin co-sponsors sang tanan nga makatapo sang 14th SP. Pagkakilalahon ini sa iya malipot nga tigulo nga Border Control Ordinance of the Province of Iloilo. Ipatuman ini sa tanan nga mga ports of entry, tanan nga coastal barangays kag iban pa nga posible nga mga lokasyon nga pagasudlan sa mga illegal nga droga sa sakop sang territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo. Katuyuan sang sini nga ordinansa nga matapna ang pagsulod sa mga illegal nga droga sa territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo. Ang pagtapna sa pagsulod sa mga illegal nga droga sakop sang territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo ang pagapangunahan sang Provincial Border Control PBC Task Force nga pamunuan sang gobernador bilang chairman. Vice Chairman ang Provincial Administrator kag makatapo sa mga Provincial Director sa DILG, PNP, PDEA, PCG, PPA, lakip ang Provincial Legal Officer kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. Kadungan sini, may pagatukuron man nga Municipal Border Control MBC Task Force nga pamunuan sang alkalde bilang chairperson, kag makatapo sang PNP Station Commander, PDEA Representative, PCG Representative, Philippine Port Authority Representative, kag Barangay Official. Ang probinsya sang Iloilo magahatag sang reward nga 5,000 pesos sa kada katapo sang MBC Task Force nga makatikma kag makapadulot sang kaso sa mga individual nga nagatuyo nga magdala sang illegal nga droga pasulod sa probinsya sang Iloilo. Ang monetary reward igadugang sa Resolution of Commendation nga igahatag sang sangguniang panlalawigan. Ang mga coastal municipalities gina-require man nga obligasyon nila ang ila coastal barangay sa pagtukod paagi sa ordinansa sang ila tagsa ka border control task forces para sa sini nga katuyuan. I move that Provincial Ordinance Number 2024-314 entitled An Ordinance Establishing Effective Border Controls in the Ports of Entry, Coastal Barangays, and other points of entry of illegal drugs within the province of Iloilo, providing funds thereof and for other purposes, be approved on third and final reading. Yes. So moved. For those who are in favor, please raise your right hand, Mr. Secretary. Yes, again, for those who are in favor, please raise your right hand. Madam Chair, all members present voted in favor of the ordinance. For result of the voting, Provincial Ordinance Number 2024-314, entitled An Ordinance Establishing Effective Border Controls in the Ports of Entry, Coastal Barangays, and other points of entry of illegal drugs within the province of Iloilo, and providing funds thereof and for other purposes. Authored by the Honorable June S. Mundihar, sponsored by all the Honorable Rolito C. Cahilig, and co-sponsored by all SP members, is now approved under third and final reading. Congratulations to our authors and sponsors. Sanggunian in action. Proposed Provincial Ordinance Number 2023-08-42 gin-kalendaryo na para sa third and final reading sa masunod nga regular session sang 14th SP. Ginaprubahan na sa second reading sa ginhiwat nga 83rd regular session sang 14th SP ang Proposed Provincial Ordinance Number 2023-08-42 kag gin-kalendaryo na para sa third and final reading sa masunod nga regular session. Ang Proposed Provincial Ordinance Number 2023-08-42 may tigulo, an ordinance creating the Micro, Small, and Medium Enterprises Development MSMED Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto. Gin-author kag gin-sponsor ni 3rd District Board Member Jason Gonzales.
Ang proposed provincial ordinance amo ang legislative measure sang Iloilo Provincial Government nga ginkuha gikan sa Magna Carta for Micro, Small and Medium Enterprises, MSMEs. Isa ka landmark legislation nga naga-define sa karon nga national policy agud ma-promote, masuportahan, mapabakod kag maganyat ang pagtin-ad kag development sang MSMEs. Ginpasar sang Philippine Congress adtong 1991 bilang Republic Act No. 6977 kag ginamindaran sang Republic Act No. 8289 sa adtong 1997 kag ginamindaran pagid sang Republic Act No. 9501 sa adtong 2008. Ang kasuguan nagapadulong sa pagtin-ad sang Filipino entrepreneurial spirit paagi sa paghatag sang business environment nga angay para sa MSMEs. Naghiwat sa duha ka committee hearings ang komitiba tuhoy sa proposed legislation. Ang komitiba kag ang imbitado nga mga resource speakers nagtipon sa tong December 5, 2023 kag February 13, 2024 sa Sangguniang Panlalawigan Session Hall agud talakayon ang proposed provincial ordinance number 2023-08-42 nga may tigulo. An ordinance creating the Micro, Small and Medium Enterprises Development MSMED Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto. Magluwas sa makatapos ang komitiba kag ukon ila mga tiglawas. Yara man nagtambong ang mga tiglawas gikan sa Provincial Legal Office PLO, Department of Trade and Industry DTI Iloilo, Philippine Chamber of Commerce Incorporated, PCCI Iloilo, Provincial Planning and Development Office, PPDO, Provincial Treasurer's Office, PTO, Provincial Budget Office, PBO, kag Local Economic Development and Investment Promotion, LEDEP Office, Iloilo. Ang chairperson sang komitiba nagpresentar sang proposed provincial ordinance ka nagkuha sang input, suggestions kag recommendations gikan sa mga tumalambong kag gintipon ini sang komitiba. Ginkabig sang komitiba nga ang proposed provincial ordinance isa ka localization sa Republic Act No. 9501 ukon ang Carta for Micro, Small and Medium Enterprises MSMEs. Ang balor nga 5 million pesos ginpain agud maumpisahan ang implementasyon sang proposed provincial ordinance tungod nga ang nasambit nga budgetary requirement sakop man sa Executive Legislative Agenda 2023-2025 sang Iloilo Provincial Government ukon IPG. For second reading, I move for the approval of proposed provincial ordinance number 2023-08-42 entitled An Ordinance Creating the Micro, Small and Medium Enterprise Development Council of Iloilo Province, providing funds therefore and for such other purposes related thereto, authored and sponsored by the Honorable Jason R. Gonzalez. On second reading, I move for the approval of the said proposed provincial ordinance. So moved. Any second the motion? Yes, Honorable Dura Lex Sed Lex. Motion is approved. So without further discussion, I move that this item be calendared for third and final reading on the next regular session. Yes, sir. Lord Jason, please just take note the typographical error for corrections. Okay, yes, there's a motion for to be scheduled to the next regular session for third reading. Any second the motion? Honorable Modehar, Soliano, De Buque Cahilig, Herminanda, I guess Gonzalez, and Distura. Unanimously seconded. The said proposed provincial ordinance number 2023-08-42 is calendared for third reading on the next regular session. Congratulations. Sanggunian in action. Ginaduso nga 2024 Iloilo Province God Code ginrefer na sa Committee on Women and Family Affairs. Ginrefer sa Committee on Women and Family Affairs nga ginapamunuan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa 83rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang proposed provincial ordinance number 2024-03-49. Nahibaluan nga ang proposed provincial ordinance number 2024-03-49 may tigulo. An ordinance repealing provincial ordinance number 2012-094, otherwise known as the revised Iloilo God Code, and hereby enacting the 2024 Iloilo Province Gender and Development Code nga ginsponsor ni Vice Governor Christine Tingtinggarin.
Ang ordinansa pagkakilalahon kag tumuron bilang 2024 Iloilo Province Gender and Development Code o kon ang 2024 Iloilo Province God Code. Ang Iloilo Provincial Government dapat magkilala sa kada persona regardless of sex, age, class, status, ethnicity, color, disability, religious and political beliefs bilang aktibo nga makatimbang sa pagtinad sa aton pungsod, nagaduso sang alalangay sa ilang nga responsibilidad kag benepisyo nga patas gikan sa resulta sang sina nga pagtinad. Dapat kilalahon man sini ang fundamental right nga manginhilway gikan sa anuman nga sahi sang diskriminasyon. Dapat tahuron man sini ang sexual orientation, gender identity or expression, kag sex characteristics nga ginatumo diri bilang subjects sang kada individual. Ang iya commitment sa pagpasad sang national kag international order nga nabase sa sustainable and equitable growth. Ang Iloilo Provincial Government magahiwat sa pagpatigayon sang kadamuan sang full human potentials sa mga lalaki kag babayi nga mga individual, padulong sa pag-improbar sang ilang nga mga kabuhi, sang ilang mga pamilya kag sang ilang nga mga komunidad. Pagkapainan sang minimum nga 5 million pesos agod makapahamtang sang God unit o kon office kag pagakwaon ini sa budget sang Provincial Planning and Development Office kag dapat ilakip sa masunod nga Annual Appropriation Ordinance o kon supplemental budget sang probinsya sang Iloilo. Proposed Provincial Ordinance Number 2024-03-49. For this, I move that this item be referred to the Committee on Women and Family Affairs. Item A-1 is hereby referred to the Committee on Women and Family Affairs. Sanggunian in action. Konstruksyon sang rice processing complex sa barangay Nangka Batad aprobado sang 14th SP. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Infrastructure nga ginapamunuan ni 4th District Board Member Rolando Distura sa 83rd Regular Session sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprobahan ang resolution nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa kasugtanan para sa konstruksyon sang rice processing complex sa barangay Nangka Batad, Iloilo. Ginpresentar ni 3rd District Board Member Matt Palabrica ang ini nga committee report. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos ang 14th SP nga napitsahan January 15, 2024 nga nagahinyo sang otoridad nga makaperma sa contract agreement for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod sa Hiroki Construction para sa konstruksyon sang rice processing complex sa barangay Nangka Batad, Iloilo para sa bid price nga 7,883,228 pesos and 55 centavos. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginihiwat ang 81st Regular Session sang 14th SP nga napitsahan February 20, 2024 kag ginendorso sang SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. for study, report, and recommendation. Ginadoptar sang komitiba ang opinyon sang Provincial Legal Office nga nagasiling nga ang nasambit nga kasugtanan balido santo sa Section 16 kag Section 465 lunsay sang Republic Act 7160 o kon ang Local Government Code of 1991, subject to proper accounting rules and regulations. On behalf of the committee chair, the Honorable Rolando Distura, I would like to render committee report number 4, series of 2024 of the Committee on Infrastructure relative to the letter of Honorable Arthur R. Defensor Jr., Governor to the Sangguniang Panlalawigan members dated January 15, 2024, requesting authority to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Hiroki Construction for the construction of rice processing complex, Barangay Nangka, Batad, Iloilo, for the bid price of 7,883,228 pesos and 55 centavos. The above-mentioned subject matter of this report was referred to the Committee on Infrastructure during the 81st regular session of the 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo dated February 20, 2024 and duly endorsed by the Sangguniang Panlalawigan Secretary for study report and recommendation. Recommendations: this committee recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution
granting authority to Governor Arthur R. Defensor Jr. to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Hiroki Construction for the construction of rice processing complex Barangay Nangka, Batad, Iloilo for the bid price of 7,883,228 pesos and 55 centavos. Your Honor, for Committee Report 10-9, I move for the adoption of the report. So move. Any second motion? Seconded by Board Members Kahili, Diaz, De Buque, and Soliano. Motion is approved. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to the Governor Arthur Defensor Jr. to sign the contract agreement for and on behalf of the Iloilo Provincial Government with Hiroki Construction for the construction of rice processing complex at Barangay Nangka, Batad, Iloilo for the bid price mentioned by the committee. So move. Any second motion? Seconded by Board Members Kahili, Diaz, Soliano, and Herminanda. Motion is approved. Thank you, Boardman. Sanggunian in action. San Enrique, nagpasar sa Municipal Solid Waste Management Code. Matinahuron nga ginarekomendar sa Committee on Environment and Natural Resources nga ginapamunuan ni 1st District Board Member Marcelo Valentine Serag sa 83rd regular session sa 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ang resolution nga nagadeklarar sa Ordinance Number 2023-09 sa San Enrique, Iloilo bilang legal invalid lamang nga magtuman sa Sections 59C, 511 kag 188 tanan sa Republic Act 7160. Ang Ordinance Number 2023-09 sa San Enrique, Iloilo may tigulo: San Enrique Municipal Solid Waste Management Code. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginahiwat ang 79th regular session sang 14th SP kag ginendorso sang SP Secretary Atty. Raul Chusayco Jr. sa February 6, 2024 for study, report, and recommendation. May opinyon ng komitiba nga ang nasambit nga ordinansa balido kaya nagasanto sa mga probisyon sang Section 16 may angot sa Section 447A Paragraph 1 sa Paragraph 3 kag 6 kag Section 3 Subparagraph 1, tanan sa Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Sections 2, 10, 16, kag 47, tanan sa Republic Act Number 9003 ukon ang an act providing for an ecological solid waste management program, creating the necessary institutional mechanisms and incentives, declaring certain acts prohibited, and providing penalties, appropriating funds therefore and for other purposes. Section 4, Rule 19, sa implementing rules and regulations sa Republic Act 9003 kag Article 2, Section 16 sa 1987 Philippine Constitution nga nagasiling: The state shall protect and advance the right of the people to a balanced and healthful ecology in accord with the rhythm and harmony of nature. May angot sa Section 447A, Paragraph 6 sa Republic Act 7160. Tungod nga ang nasambit nga ordinansa may lakip nga mga penalidad ang pagtuman sa Section 59C kag 511A sa Republic Act 7160 matinahuron nga ginasuhestyon antes ang iya implementasyon. Dugang pa, luyag tumuron sang komitiba tungod nga ang nasambit nga ordinansa nagasukot sa mga balayran ang natundan nga LGU nagpagkit sang attendance kag minutes sang public hearing nga ginhiwat santo sa gina-require sang Sections 186 kag 187 lunsay sa Republic Act 7160 ukon ang Local Government Code of 1991. Nga nagasaad nga ang prosedimento sa pag-aprobar sa local tax ordinances kag revenue measures dapat santo sa mga probisyon sa Republic Act 7160 kag ang public hearings dapat hiwaton sa sininga katuyuan antes ipasar santo sa pagtuman sa Section 188 sa Republic Act 7160. Apang, nanutaran sang komitiba ang kapaslawan sa natungdan nga LGU nga ipagkit ang annual investment plan kung sa diin ang alokasyon sang pondo para sa nasabit nga ordinansa ang nalakip para sa iya epektibo nga implementasyon.
Gani, luyag i-highlight sang komitiba ang Section 305 sa Paragraph 1 sa Republic Act 7160 nga nagasaad nga ang local budgets dapat maga-operationalize sa local development plans. Committee Report number 26 series of 2024 of the Committee on Environment and Natural Resources, chaired by this representation. This is relative to Ordinance number 2023-09 of San Enrique, Iloilo. An ordinance San Enrique Municipal Solid Waste Management Code. The subject matter was referred to the committee during the 79th regular session for study report and recommendation. The committee finds that the said ordinance is valid and consistent with the provision of the Local Government Code of 1991 as well as the RA 9003, or otherwise known as an act providing for the economic solid waste management program, creating a necessary institutional mechanism and incentives, declaring certain acts prohibited and providing penalties, appropriating funds for other purposes, and as well as the so in as much as the subject ordinance carries penalties, the compliance with Section 59C and 511A of RA 7160 is suggested prior to its implementation. So in view of the foregoing considerations, the committee recent programs for the adoption of the committee report and the passage of resolution declaring ordinance number 2023-09 of San Enrique as legal and valid, subject to compliance with Section 59C and 511 of and 188 of Republic Act 7160. Your Honor, for committee report and as to, I move for the adoption of the report. So moved. Any second the motion? Seconded by Board Members Kahilig, Tibuque, Diaz, Terminanda. Motion is approved. Kita. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring ordinance number 2023-09 of San Enrique, Iloilo legal and valid, subject to compliance with Section 59C, 511, and 188 of the Local Government Code of the Philippines. So moved. Any second the motion? Seconded by Board Member Tibuque, Soliano, Kahilig, Diaz, and Herminanda. Motion is approved. Sanggunian in action. Santa Barbara, nagpasad sang Housing Board. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disability nga ginapamunuan ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz sa 83rd regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag aprubahan ang resolution nga nagadeklarar sa Municipal Ordinance number 5-S-2024 sang Santa Barbara, Iloilo bilang legal and valid. Ang Municipal Ordinance number 5-S-2024 sang Santa Barbara, Iloilo may tigulo, Ordinance Establishing the Santa Barbara Housing Board. Ginrefer ini sa komitiba, gintalupangod kag ginrefer sa Provincial Legal Office for review and recommendation. Naghatag sa opinyon ang Provincial Legal Office nga ang nasambit ka ordinansa legal and valid. Ang sangguniang bayan may otoridad sa pag-aprobar sa mga ordinansa kag magpasar sa mga resolutions para sa promotion kag preservation sang comfort and convenience sa iya pumuluyo. Santo sa nasaad sa Section 16, may angos sa Section 447A, Paragraph 4 sang Local Government Code of 1991. For Committee Report number 3, Series of 2024 of the Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disability, chaired by this representation relative to Municipal Ordinance number 5-S-2024 of Santa Barbara, Iloilo, and Ordinance establishing the Santa Barbara Housing Board. For the recommendations, in view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution declaring Municipal Ordinance number 5-S-2024 of Santa Barbara, Iloilo as legal and valid. Your Honor, for committee report and as 10, I move for the adoption of the report. So move. Any second the motion? Seconded by Board Members Palaprica, Kahilig, and Soliano. Motion is approved. Likewise, Your Honor, I move for the passing of a resolution declaring Municipal Ordinance number 5-S-2024
of Santa Barbara, Iloilo, legal and valid. So move. Any second the motion? Seconded by Board Members Herminanda, Palabriga, Kahilig, Mondihar, and Soliano. Motion is approved. Sanggunian in action. Haniway, nagpasad sang Local Housing Board. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disability nga ginapamunuan ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz sa 83rd Regular Session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ng committee report kag aprubahan ng resolution nga nagadeklarar sa Municipal Ordinance Number 2023-27 sang Haniway, Iloilo bilang legal and valid. Ang Municipal Ordinance Number 2023-27 sang Haniway, Iloilo may tigulo. An ordinance creating the Local Housing Board of the Municipality of Haniway, defining its powers and functions and for other purposes. Ginrefer ini sa komitiba, gintalupangod kag ginrefer sa Provincial Legal Office for review and recommendation. Naghatag sang opinyon ng Provincial Legal Office nga ang nasabit nga ordinansa legal and valid. Ang sangguniang bayan may otoridad sa pag-aprobar sa mga ordinansa kag magpasar sa mga resolutions para sa promotion kag preservation sang comfort and convenience sang iya pumuluyo. Santo sa nasaad sa Section 16 may angot sa Section 447A, Paragraph 4 sang Local Government Code of 1991. Dugang pa, may opinyon ng komitiba nga ang nasambit nga ordinansa nagasibo sa Section 23 sa Executive Order Number 708 nga napitsahan February 26, 2008 nga nagasaad para sa pagtuga sang local housing boards sa local government units. Dugang pagid, nanutaran nga may kabalaka sang komitiba ang kapaslawan sa Municipality of Haniway, Iloilo nga ipagkit. Kaupod sa mga dokumento ang ginsumiter para i-review. Ang ia-aprobado nga annual investment plan nga magasuporta sa epektibo nga implementasyon sang sini nga ordinansa. Gani, luyag ang dahon sang komitiba ang banwa nga liwat bisitahan ng Section 305 sa Paragraph 1 sa Republic Act 7160 nga nagasaad ng local budgets dapat maga-operationalize sa aprobado nga local development plans. Committee Report Number 5, Series of 2024 of the Committee on Social Welfare, Housing, Senior Citizens, and Persons with Disability, chaired by this representation relative to Municipal Ordinance Number 2023-27 of Haniway, Iloilo, an ordinance creating the Local Housing Board of the Municipality of Haniway, defining its powers and functions and for other purposes. For the recommendations, in view of the foregoing considerations, the committee respectfully recommends for the adoption of this committee report and the approval of a resolution declaring Municipal Ordinance Number 2023-27 of Haniway, Iloilo as legal and valid. Your Honor, for Committee Report 10-11, I move for the adoption of the report. So move. Any second the motion? Seconded by Board Members Kahilig, Herminanda, and Soliano. Motion is approved. Thereafter, I move for the passing of a resolution declaring Municipal Ordinance Number 2023-27 of Haniway, Iloilo legal and valid. So move. Any second the motion? Seconded by Honorable Relito Kahilig, Herminanda, and Soliano. Motion is approved. Sanggunian in action. Sa dugang nga mga balita, masami nga pagluntad sang grass fires kag sunog sa mga panimalay ginakabalakan ni Board Member Rolly Distura. Ginpalabot na sa Department of Interior and Local Government sa Bureau of Fire Protection ang kopya sa resolution nga ila nabaton gikan sa Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Sa sulat ni Florencio Benabe Jr., Assistant Secretary for Public Safety sa Department of Interior and Local Government, Quezon City, nga ginpadala sa Secretary to the Sangguniang Panlalawigan of Iloilo nga napetsahan February 2, 2024, ginapahibalo sini nga ang SP Resolution Number 2023-795-B nga may tigulo, Resolution requesting the assistance of the Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin C. Abalos Jr. for the replacement of 39 out-of-date fire trucks in the province of Iloilo. Ang napadala na sa Bureau of Fire Protection para sa evaluation kag angay nga aksyon. Ginghinyo man sini ang BFP nga magsumiter sang report sa Secretary sang Interior and Local Government angot sa maaksyon nga nahimo tuhoy sa nasambit nga resolution.
Angot sini, nagpasalamat si 4th District Board Member Rolando Distura sa floor leader na si 4th District Board Member Domingo Oso Jr., sa presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin, kag sa makaupod sini sa 14th SP nga ang iya kabalaka ang nakalabot sa natungdan nga mga talatapan. Una sini nga ginakabalakan ang kadamuon sang fire trucks nga not serviceable o kun may magamit man apang hindi na optimum level bangod nga daan na. Madumduman nga sang pila ka bulan ang nakalipas sang nagligad nga tuig, ang Committee on Public Order and Security nga ginapamunuan ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar, naghiwat sang committee hearing tuhoy sa natabo nga sunog sa bano sang Dumangas nga naghalit sa balay sang anay Vice Alcalde. Nabungat sadto ni anay BFP 6 Regional Director Jerry Candido nga may 39 ka fire trucks nga wala na masyado nagagana gani ginpalabot ini nga mga bagay sa BFP. Ginakabalakan sini tungod nga ang bulan sang Marso amo ang Fire Prevention Month kag masami ang pagluntad sang grass fires kag sunog sa mga panimalay. Yes, I would like to thank my colleagues, my distinguished colleagues, of course our floor leader and our presiding officer, the Vice Governor, that my concern or presentation was presented. That the concern number one is the number of fire trucks that are somehow not serviceable, or they are serviceable but they are not on its optimum level because they're aging, because if you could remember a couple of months ago, it was last year, a Committee on Public Order and Safety, it was during the case wherein the house of the former Vice Mayor of Dumangas was burned. There were around 39, according to Director Candido, if my memory will serve me right, that there are 39 fire trucks that are somehow old or they are not functioning well. So we ventilated this issue to the Bureau of Fire Protection. With this situation now, I'm very much concerned because of the Fire Prevention Month and the frequent grass fires, even on residential houses and such. So I am very concerned about Sanggunian in action. Iyarang dugang nga may informasyon gikan sa atong pagkinunanon upod kay 4th District Board Member Rolando Distura. Also, the concern about the ongoing El Nino, wherein I believe there are already a couple, not couple, but more than 15, I think, LGUs that had already considered that they're under the spell of El Nino drought. So, being also the chair of the Committee on Disaster Risk Reduction, I raised that concern, and we would also to know the status, and it was referred to the committee also on agriculture under board member Lito Kahilig. So there will be a joint committee hearing on March 11 at 9 o'clock in the morning. Official communication will be sent out to the concerned agencies and resource persons to be part of this joint committee hearing. Sanggunian in action. Well, they say actually if you don't have a fire truck, or if you have a fire truck but it is not functioning, and couple of which where your question is where to get your water, that's a double whammy. So this really raises the concern of such a, I'm not a pessimistic person, but as disaster manager, we have to look beyond, on the eventualities. So, para sa akong dako gid concern. And if you will remember also, there was also a resolution asking some LGUs who are capable, if not buying a fire truck, but buy a tanker, water tanker that can accommodate around more than 7,000 to 10,000 liters as a source of water, to support the firefighting activities. And also a resolution at that time requesting the different water districts to improve also their fire hydrant, the source, mga fire hydrant, galing may mga fire hydrant nga nakulbaan ng fireman, ang Bureau of Fire nga base kung gamito nila suyo po nila asa lagtok masuyok. Because of there's not so much available water.
But what I was so trying to look is, why not get also water from the river? No? And even at instances, siguro tubig sa dagat. Kung kailangan anyway, as the need arises, no? Urgently mo. So, kung may ara ka mo nga, wala ka mo kuhaan nga tubig para ipampatay sa kalayo, why not get water from the shoreline? Anyway, matuod nga tuktukon ang pan mo, pero tinuan mo lang na. Pero importante na buga mo, nagamit mo siya para sa firefighting. May mga local government units nga, ang fire station hindi pa ila own. May mga balaan ko nga muna. In fact, sa subungan niya, my town, no, Dumangas, until now, wala pa dahil matapos gani ang fire station. I don't know what happened to that. No? So, isa ina ka-concern. Number 2, pagkaibalo ko, may gani kami bago nga fire truck ang Dumangas. Of course, under sa pagpaniwa ni Congressman Purge Biron and of course the mayor, bago na dang isa nila kahino. Wapo na. Same with Barotac Nuevo. But ang duha ka old nga fire trucks ang Dumangas, ang isa I think is being repaired and the other one is not longer serviceable. No? So, pero balaan ko iya nga ang Dumangas has 4 fire trucks. But siguro ang duha lang sumo isa for repair and I think the other one, I don't know kung i-consider nila for repair pa. But other LGUs like Anilaw, I believe do wala sila sing fire truck. So, kanalan tagaan gid na sang Bureau of Fire Protection nga may aragin sila dapat kung pwede kada local government unit sang fire truck. Sanggunian in action. Yeah, I am also thinking of inviting representatives from the National Irrigation Administration or NIA. Well, in fact, in our case in Dumangas and Barotac Nuevo, I'd like to show you that every now and then I have also a constant communication with Director John Elbores, no? And there are times kakatugid ako sa site. And this now, I'll show you, this is the picture that I have taken. This is now the site this is in Barotac Nuevo, in Monpon. No? So they are putting sheet piles and then eventually they will also be putting, actually this is a 2-barrel 1.2 meters in diameter with 1/2 inch HDPE, high density polyethylene pipe. So duha ini nga amuning itakod sa will replace the old siphon that was destroyed. Not destroyed but because of the unusual movement of aggregates there in that area, naligto ang liog sang siphon dito sa part sang Barotac Nuevo. So, by virtue of gravity actually, the siphon, kung from Patotan, manaw siya under the riverbed, basa ka balik. Ang pag-abot diri sa babaw na utod. No, because of may movements sang sediments dira. So, subong amuning ginaobra nga this will provide water for more than 4,400 hectares. These are rice-producing barangays of the town of Barotac Nuevo and all the way to Dumangas. I know this place because when I was mayor, gakadto gid ako diya kay bato-bato sa langit, tamaan gagalit, may nagabutang na sa illegal check sa mga kanal sa irigasyon. So ginapangkakas namon together with the PNP and the National Irrigation Administration personnel. So, para ang tubig makalapot sa all the way to Dumangas. Kaya kung ginabarahan nila gina-check nila illegally, ang tubig gabalik lang sa suba. O kakadto sa ilang pandi sila lang yung mabuhi, paano karon ng iban. So, that is what I have been doing there. No? So, I'm thankful to Director Bores, to Jonel of the National Irrigation Administration for this. No? So, sa iyaman nga prompt na action. Sanggunian in action. 400 ka mga atleta lubos ka nagapasalamat kay Vice Governor Christine Tingtinggarin.
Nalipay gid ang kabugusan nga 421 ka mga atleta kag ilang nga mga coaches kag chaperones sa ilang naagom nga mga insentibo gikan sa Iloilo Provincial Government sa Huwebes ang aga, Marso 7, 2024. Nibruan nga 421 ka mga atleta nakaagom sa medalya sa ilang nga pagpasakop sa Western Visayas Regional Athletic Association o kon WIVRA Amit kag sa palarong pambansa sang nagligad nga tuig. Matam isang ilayom samtang nagapasalamat sa kay Vice Governor Christine Tingtingarin nga among authors ng Provincial Ordinance Number 2000-217 nga nagatag sa rewards kag recognition sa mga atleta sa probinsya sang Iloilo sa coaches kag chaperones. Ginbaylugan sa pagkatapos ang 14 sangguniang panlalawigan nga maduso ang ordinansa agud nga matagan sang insentibo ang mga nagahimakas nga makapangibabaw sa mga sports competition. Kabugusan nga 4,023,000 pesos ang cash incentive nga gin-release ang Kapitolyo. Kag ang ceremonial turnover ginpangunahan ni Vice Governor Christine Tingtingarin, Provincial Administrator Olbanyas na nagtiglawas kay Governor Arthur Defensor Jr., 2nd District Senior Board Member June Mundiar, Iloilo Schools Division Superintendent Ernesto Servillon, kag Iloilo Sports Development and Management Office Head Dr. Jenilyn Fundal. Nibuluan nga si dalom sa Provincial Ordinance 2000-217 ang mga atleta nga nagdaog sa medalya sa WIVRA Amit magabaton sang cash incentives nga mo ang mga masunod. Bronze 2,000 pesos, silver 3,000 pesos, gold 5,000 pesos. Ang mga medalist sa palarong pambansa magabaton sa masunod nga cash incentives. Bronze 4,000, silver 6,000 pesos, gold 8,000 pesos. May separado ba nga cash incentive sa mga coaches, assistant coaches, trainers kag official chaperones. Ang mga medalists sa international sports events kaangay sang SEA Games, ASEAN Games, Asian Games kay iban pa ang magabaton man sa insentibo sa idalom sa ordinansa. Ginpresentar man ang 49 ka mga atleta nga scholars ang probinsya nga nangin kwalipikado sa Sports Educational Assistance Program sa idalom sa Provincial Ordinance Number 2019-199. Ang mga recipient kinabugusan sa elementary kag secondary athletes magabaton sa educational assistance nga 24,000 pesos kada tuig. Sanggunian in action. Ang search for Huwarang Ilongga sang probinsya nagsugod na. Mahimo na nga makasumiter sa nomination form kag portfolio ang luyag magpasakop sa Search for Huwarang Ilongga sang probinsya nga nagsugod sa February 22, 2024. Bukas ini para sa 4 ka kategorya nga ginalakipan sa mga huwarang nanay para sa mga Iloy nga benepisyaryo sang 4Ps kag nangibabaw sa standard sang 4Ps. Huwarang Ilongga sa agrikultura o kunyara sa agri-fishery sector o kon may small scale o kon 1 hectare and below nga duta nga nagapatubas kag nagahatag inspirasyon sa komunidad. Huwarang Ilongga sa medisina at kalusugan o kon mga barangay health workers. Kag Huwarang Ilongga sa edukasyon o kon mga daycare worker nga dedikado sa pagluso sang early child care and development sa iya komunidad. Mahimo nga inominar ang Ilongga nga residente sa probinsya sang Iloilo. May maayo nga panimuot o kung good moral character. Kag wala na pamatbatan sa anuman nga krimen. May meritorious distinction nga angay kilalahon. Kag dapat agent of positive changes. Kag may na-initiate ka programs, projects, services o kung innovations nga nagapromote sa development sa komunidad. Naibaluan nga ang search for Huwarang Ilongga sang probinsya nasandig sa Provincial Ordinance Number 2018-167 nga may tigulo, an ordinance establishing the search for Huwarang Ilonggo sang probinsya and prescribing guidelines thereof nga gin-author ni Vice Governor Christine Tingtingarin. Itibong ang mga Ilongga nga may dalayawon nga hinimuan, ipabugal ang ila binuhatan. Ikaw ang nakahibalo kung sino ang Huwarang Ilongga sa banwa mo. Ipasakop na! Base ikaw na ang Huwarang Ilongga sang probinsya. Sanggunian in action. Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 83rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sini nga programa, ginadala sa iyo ang tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Dapat nakahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo kag dedikasyon sa makatapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtingarin bilang presiding officer, kag kabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes Abordo reporting, Sanggunian in action, tubtob sa masunod nga semana, Sanggunian in action. Madamo nga salamat Elmalin sa mapuslanon nga mga impormasyon para sa kasayuran sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo.
Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa atong SP Secretary Attorney Raul Josico Jr., kabilugan nga tapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action Program. Diri na magatakop ang ining edisyon sa aton programa, Sanggunian in Action. Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alaw na sa hapon. Makitaan mabasahan sa Facebook page Sanggunian in Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom. We do not only heal as one but recover as one. Keep safe, everyone. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon ng edisyon sang Sanggunian in Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sining nga programa, Sanggunian in Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.